Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning and happy Thursday sa aton sining nga mga ka-aksyon. Kamusta kamo kay September 23 na kag 93 days to go before Christmas. So happy Christmas. Happy Christmas. Merry Christmas, no? Good morning Danay kay Jack Pinongan. Good morning man kay Adonis Pabon. Watching live from Singapore. Wow, thank you so much. Sir Romel Galio, good morning. Kay Tano Gisok, good morning man ko ng mga ka-aksyon. Of course, Teacher Romel Arevalobo, aga pa siya ba? Good morning, Action Boy and Action Eden. Keep safe. Thank you so much. Kay Philip Isulat, good morning from Buen Retiro, Talisay. Stay safe ko na. Salamat, Gid. Martin Aliling, good morning man. Kay Dennis Nuestro, of course, araman. Maing aga. Kay Ray Baryoga, good morning. Tamyaw niya lang ko no, Silent Water Girls. Wow, Silent Water Girls kag sa Boys in Action. Kag kay EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Thank you so much. Ini mo Water Girls ang mga girls out. Silent Water Girls. Silent na lang ganyan. Lain man naguro ya. Kay Jink Ericilia Hulgin. Good morning man. Kay Jacqueline Makawili. Diga pa matigid ko ng Makawili family. Makawiwili man siya gura. Basi Makawili, may harap man Makawiwili, may Makawili man. Makawili man. Ati Akimeri Kung man. Makawiwili, kaya kung dito ka Makawiwili, kung Makawili, kaya daw mga wili, rebelyami, kaya makaamo ka na. Ano na siya pala ako no ng, ng Dream Team. Sila ni Isko, yung walang Isko, yung walang Salvador, wala. Isko. Si Isko, lain yung lang Isko. Ang komedyante, wala. Dadamo, hindi na wala ng Pinoy. Kay Marilu Kahili, good morning man. And of course, kay Ronat Rihida Trava. Happy birthday ko no para buwas. Kay sweetheart niya, si Jenes na yung Jeans Trava. Kita mo da? Birthday buwas. Buwas pa man na? Buwas pa man na. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Of course, kay Beboy Villasor ko, no? Nang get well soon, no? Star Mayo and Doc Matt Mayo, good morning sa inyo dira. Kay Noel Amar. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning ko no sa Team Boys in Action. May muna. May mga muna. Good morning, Mami Ems, Galaw-Galaw Team, Star Angels. Ano naman? May anuaw? May mga bago naman na sila nga ano. May anuaw. Buta. Ja Esconde, good morning man. Sally Aoki de Sousa from Sam Village, no? Kay Dennis Nuestro. Kag kay Alex Fuentes, of course. Melili Oligo, good morning man, no? Kag Christopher Samson, listening to your program. Tabi lang ang Samson family sa Barangay Sibukao, San Enrique from New Zealand with love. Kay Catherine Duca. Kay Robert Roma. Kumaman kay Jacqueline Marino, good morning man sa inyo. Dira sa away ko na nabutang kung diin. Dira sana mo lang na. Parehas lang ngalan, ang isa Jacqueline, ang isa, Jacqueline man, lain ng spelling. Di naman, isa lang di ka Jacqueline ako na. Ang isa si Marinho, ang isa si Makawili. Tapos sa babaw gina. Oo. Kay Lulit, kag Joe de Alagdon dira sa may DSB, good morning. Kay Rina Villaflor, kay Aldris Jan Apil, no? Kag kadasig sa mga kunin, no? Rose Villaluna kag Florence Mallorca Rifuela, Joanas Netrifuela. Sige, kay Lourdes Salanap, kag sa Salanap family, kag sa tanan nga taga Barangay Granada. Good morning. Kay tira sa Linaha Kayaw, dira sa Bago City, maayong aga man dira sa imo, kag kay Ray Baryoga sa DSB. May pa-contest ng saot ang mga lalaki sang EFC kag girls. Ito. Wala na ako kabisita mo. Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Good morning man kay Sir Melchor.
Melos. Basi bala si Kagawad Melchor Rumbinos. Pwede man dala na si Kagawad. Taran nga Melchor. Yes. Sakay Masito Fago, maing aga mandra sa imo. Sige. Good morning man sa aton sining listeners. Aksyon boy, ito kadugan na nato na nag-greet ang Green Shells Association. Yes, oo. Green Muscle Green Muscle Association. Sa Binalbagan. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Ang kaning Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Magapadayon tubto Biyernes sa September 24 ang voters registration sa Ayala Malls, Capital Central sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Hotline kay Bacolod Acting Election Officer Attorney Adrian Arellano, tubto Biyernes ang registration sa Ayala Malls, samtang mag-asaylo naman sila sa SM City Bacolod sa Sabado, September 25. Suno kay Arellano, wala naman sang registrasyon sa Domingo. Wala pa sang ideya si Arellano kung kung ano ang mangin plastada sa Lunes bago magabalik na sa opisina si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Si Arellano ang magbalik naman sa opisina sa siyudad sa Sipalay bilang election officer. Naglabot naman sa 104,309 recovery sa Western Visayas matapos nadugangan sang 1,039 kahapon nga adlaw Miyerkules. Ang recoveries na record sa Iloilo Province nga may 407, 259 sa Negros Occidental, 206 sa siyudad sa Bacolod, 93 sa Capiz, Aklan kag Antique nga may tiga 38. Samtang 910 naman ang bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 123,485. Ang bagong kaso na record sa Iloilo Province nga 259, 243 sa Negros Occidental, 143 sa Iloilo City, isa kagatos sa siyudad sa Bacolod, 70 sa Capiz, 43 sa Antique, 30 sa Gimenas, kag 22 sa Aklan. Nadugangan sa 8 na patay nga nagdala sa kabilugan nga 2,857. Ang Western Visayas may 16,289 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Nagsungka na sa otoridad ang nagpatay sa maglolo nga si Aurelio Rule kag sa siyam sa nikatuig nga bata sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre sa itong mga Martes ng aga, September 21. Ang suspetsado ginkilala kay Kent Agsam, legal sa Pangidaron kag kaingod sa mga biktima. Sunod kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, las 3 sa kahapon sang hapon, sang nagsungka sa kapulisan si Agsam sa bulig man sa mga opisyal sa barangay sa pagpanguna ni punong barangay Jose Lindy de Leon. Duha pa ni Bonilla sa pagpangusisa nila kay Agsam, ginpahag sini nga nahimo ang krimen bangot yara si dalom sang impluensya sang illegal nga droga. Tuyo lang kontan ni sini nga kuhaon ang tutor sa sulod sang balay ni Rol kag sang kagahon kag nag-agi sa bintana bago nakapadlak ang portahan. Nakabugtaw si Rule pagsulod ni Agsam kag ginbuno sini ang tagbalay bago nakabatyag sang kadlok nga tawgon nga kawatan. Karon nga adlaw pasakaan sang kaso nga homicide si Agsam sa papiyakabahin na talana na i-cremate ang siyam katuig nga bata matapos nibaluan nga positibo ini sa COVID-19. So ako yung nagpasalamat po sa pamilya man na nag-cooperate para matagaan hustisya ni ang kalamatay ni isang kahap. Ang kabahin sang nangin pahayag ni punong Barangay de Leon sang Vista Alegre. Ginpasalamatan naman ni Kapitan Lindy De Leon sa Barangay Vista Alegre ang pamilya Agsam sa pagpakig-angot sa iya para madagpan ang ilahimata nga si Kent Agsam nga mga responsable sa pagpatay sa maglolo nga si Aurelio Rule kag siyam sini katuig nga apo sa Tumartes sa aga sa Progreso Village sa nasambit nga barangay. Sa interview sa Action Firing Line ni pahayag ni De Leon nga wala man ang mga ini naguna-una nga ilahimata ang naghimo sang krimen, rason nga sang nag-ako si Kent gilayon nga ginpakig-angot sa barangay kag ang barangay amo naman ang nakig-angot sa kapulisan agud maaresto. Palayag pa ni De Leon
hindi niya kilala personal si Agsam, mapangyara ini sa listahan sa barangay bilang users ng illegal nga droga. May person of interest na ang kapulisan sa naglutang ka nagpatay kay Lito Barbon sang alas 12:20 kahapon sa Munto sa Purok Boulevard, Barangay 13, Siyudad ng Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, sa inisyal ng investigasyon, masulod na sa ilabalay si Barbon para mag-ilis kung tani pagkatapos maligo sa ngin palapitan sang suspetsado kay lutang igo sa natunga bahin siya ulo. Dunga pa ni Sarona, personal nga kaakig sa biktima, nakita nilang rason sa pagpatay bagon madamo nagreklamo batok kay Barbon nga nagamaoy. Sunod pa kay Sarona, nagligad na nga September 14, ginpreso si Barbon bangod sa alarm scandal kay attempted parricide matapos siya kung tani buno na yung minor de edad nga bata. Dugang pa ni Sarona, tuig 2019 kag 2020, sang napreso man si Barbon tungod sa gihapon sa hana nga pagpatay siya bata apang inaligar sa pamilya nga may problema sa paminsaron si Barbon. Patay naman ang 43 anyos nga mangunguma matapos ginluthang sang tatlo ka wala pa makilala nga mga armado nga grupo o mga persona sa sitio Winaswasan, Barangay Bandila, Banwa, sang Toboso. Ang biktima ginkilala kay Johnny Dada, residente sa sitio Kanubgan, Barangay Bandila sa amo nga Banwa. Sa inisyal nga pagposisya ni Police Captain Paul Kenneth Magan, samtang ang biktima nagapadulong sa kamalig tupad sa iya talamnan, inisyang ginbantayan sa tatlo ka masuspetsado, armado sa M16 Armalite kag wala na sang amo rason. Sang ano nga rason, inisyang giluthang nga gintunaan sa iya sining kamatayon. Na-recover sa lugar sa insidente ng 4 ka empty shells ng M16 kag karon nagapadayon pang investigasyon sang kapulisan. Samtang nakiksapul na si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa bagong lamang nagpungko bilang 3rd ID 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo. Suno sa kay Pasaporte, ginmanduan siya ni Arevalo nga mangin agresibo sa paglagan sa makatapos ang teroristang NPA kag abiyabihon ang voluntaryo pagsungka sa Manila matapos ni baluan nagahuyang na kag pila na ka miyembro sang terorista nga grupo ang luyag na magbalik sa sabak sang gobyerno bago napaslawan sa mga promesa sa ilang mga leader. Sa interview sa Aksyon Radio kay Pasaporte, ginpahagi sila nga halos sunado na ni Arevalo ang Isla Sang Negros kay Central Visayas bago nakaagi man ni bilang Brigade Commander sa 301st Infantry Brigade kag 303rd Infantry Brigade antes ginassign bilang AFE Deputy Chief of Staff for Civil Military Operations sa Camp Aguinaldo, Ciudad San Quezon. Sa katapusan nga balita lokal, ginkonfirmar naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga 98% sa mga miyembro sa Philippine Army sa Negros na nabakunahan na. Sunod kay Pasaporte, kayang lawas para sa mga soldado sa Negros na isa sa mga ginatutukan sini agod pakigbatuan ng pandemya tuga naman sa COVID-19. Dugang pa ni Pasaporte, ang nabilin nga wala pa nabakunahan ang nagpadayon pa sa ila schooling kag may iban nga nagabusong. Ginpasalamatan naman ni Pasaporte si Governor Bong Lacson kag iban pa nga mga lideres ng LGU sa probinsya matapos nag-alokar sang bakuna para sa ila. Pagpalawig sang voters registration, aprobado na sang Senado. Samtang POEA nagpaandam sa mga retanyag sang trabaho paagi sa mga dating applications. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat. All right. Good morning, Anay Gali, no? Kag happy birthday sa apo plus ang classmate ko. Ay, may apo na yung classmate ko, ako. Hala, oh my goodness. It's your time. May apo na siya, oh. Si Marico Jean Buerom. Gusto mo naman magka-apo, Action Bear? Ako? Oo. Sa imo. Sa ako. Nilandan na yan. Gusto ko magka-apo sa imo. Immaculate. Ining si Marie Jean Buerom. May ambal. Dahil lang. May ambal. Pagkatari, iling-iling, hindi pwede mambal. Hindi na pwede mambal, ya. Bastos na. Basta langoy ang punta. Sige, classmate ko na siya, kumare ko pa na eh, no? So, sa apo niyan si Caden, grabe nga ngalan, no? Caden ko. Sabi ko Caden. Kaya sa Australia na eh. So, si Caden. So, kung sa Ilonggo, ano na diya? Caden ko rin eh. Kaiden. Kaiden. Happy birthday, Caden! Happy birthday! Happy birthday to you! Good. Siling ni Ana Javier. Neil Brian Valuis, good morning man. Kagkaya Hill Javier. Di naman ni siya, Indonesia naman siya, si Lingko gidaw, nagligad, ikon ni siya mo. Libot-libot lang. Libot-libot lang. No? Hill Javier, good morning. Sakay M. Saboso, soon to become... Kagawat. Hindi si Dennis, istorya. Nya Dennis, niya siya, beautiful girl, soon to become famous. Famous gali, you'll see. M. Saboso. Kagawad, morning. Lilian Bermudez, yes, good morning sa imo classmate. Waway pa di ka po dugan ni puli si Lilian, no? Ejo Adazol Guariles, siya mga boardmate niya sa May Lizares, Barangay 40. Good morning sa inyo. Good morning, boardmates. Boardmates ni Ejo Adazol Guariles. Di nang ginabasa mo. Dalong ka na guro mo ya. Saka jutay. Sakay Teresa Linaga, sige tamyaw tana ang si Caden. Yes. Christine Menias Villalobos, may agaman kay Melissa Montinola, kay Melinda dira, kay Jerry, kay Annie, kay Erwin. Good morning dira sa inyo sa Sagasa, no? Melanie Calvas, more power man sa imo. Ronnie Villanueva, good morning. Sige. Kaya Pretty Mahilom, good morning man. Kay Olive Tababa, good morning man. Kay Greg Gustiniani Puertas, watching from Hay Point, Queensland, Australia, traveling to Haldia, India. Wow, bongga. Sa mga kuwan guro ni, mga barko naman no? Base, siguro, Action Boy. Amo naman yung kalingawan din nila mo. Di ka ba'y pa nga malingawan ka mo sa amon? Yes. Malingawan mo sa amon. Ano gusto niyo ako? Kay Noel Liboon, good morning. Kag Tito Boy, hambal ni Mike. Correct. Mike Liboon, morning. Yes, good morning. Kay Torgo Jongko, good morning. Nagapamati siya, salamat. Chet Zamora, of course. Yvonne Boucher, Don Sharing, thank you so much. Ari di ba sila? Kapuli na sila ni Yvonne. Kapuli na sila. Oo, kay sa German din sabay.
Sa Germany sila, kapuli sa kadto nga ni sa Genji. Ay, ala, bongga. Kadto na sila, pero mga kadto di sila ko na visit, di siya ko na one of these days. Perfect. I think sa Monday when you're on your off duty. Ah, okay. Okay lang. Thank you so much. Si Ma'am Cory Vidaga, rin wala ko na dikita. Ari-ari na siya sa Tiyari siya, Ligaran. oh. Wala na siya gatanaw. Basi wifi. Nanukot. Ha? Nanukot yung gatanaw. Kay Virgil Legaspi Coloso, maing aga mandira. Kay Danny Fornes Salomante, Eduardo Labayan Jr. Si Danny niya sa Dallas, Texas ni siya. Yes. So, So, mga bigatin sa ato. Damo kita ng mga friends sa Dallas, sa Texas. Mayara sa Austin. Matupad balay ko na. Mayara sa Austin. No, di ka dadampi sa Dallas man. Ang amon actually nga sala sa may Dallas, Texas mo. Ang Ang amon nga kwan sa Mexico. Kusina. Sa Mexico. New Mexico. Kung sa Mexico. Sa Again. New Mexico. New Mexico. So, daw... Tapos ang akon nga Sa pagkapriso mo din kay ginbutang. sa Sinaloa. Sinaloa. Sa Mexico nga po. Sa Culiacan po ito. Okay. Okay man. Okay, gani kayo may lalantaw ko di ba nga mga kuana. Mga greetings. Magiging send sa akon si Maninoy One Ball Galyo. Good morning. Ara naman ko sa TV niya. Thank you so much, Maninoy One Ball. At kay Maninoy Alma. Basta siya pa lang ni Subong. Ay, kaya si Maninoy Alma doon. Ito pa sa North Dakota. Dakota. Ito pa to sa Guro. Ay, pa sa Kapule. Ang Maninoy, kaduga muni-muni lang tadanay. Kuan man to sa North Dakota. Bala, do ka... Bata nakita kong lugar bala. Do ka Subo bala. Ayun na. Do ka rural, gid bala nga lugar. Kinanlan tatuguro nila ay. Guro, dapat ato katugasot sa... Amo, tingala sila yung guro. Ano din talang ni si Chaya ma. Condolence ko no hambal ni ni Manny One Ball sa pamilya ni Tony Polanco. Migo ko man ni patay na ni. Magulo na patay bot din subong ado arabla sa St. Peter mo. Sige, condolence sa pamilya ano. Standby na sa aton nga mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Senado sa ikaduha nga pagbasa ang hagna nga tuyo palawigon ng voters registration tungtong sa Oktubre 31, tuig 2021. Ang Senate Bill 2408 nga naprubahan sa Miyerkules nga sesyon sang Senado. Mayoriya sa miyembro sang Senado suportado ang hagna magluwas lamang kay Senator Coco Pimentel III. Sa pag-file sang hagna ginpahagi sa mga senador nga ang gintalana sang COMELEC nga petsa sadtong wala pa sang pandemic. Sa mga senador ang Commission on Election nga buhina ng budget para sa 2021 national budget ining sa tiyon nga pawalaan sang COMELEC ang panawagan sang Senado kag Kamara nga palawigon pa sa isa ka bulan ug tubtob Oktubre 31 registrasyon sa mga botante. Ginpaag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga kabahin sang check and balance nga buhinan sang pondo isa ka ahensya kung wala nagasanto sa interes ng publiko ang desisyon. Ginsuportahan naman si Senator Kiko Pangilinan kag nagpaandam nga magaresulta sa massive disenfranchisement ang pagdumili sa COMELEC nga palawigon ang registration period bangod 12 milyones pang mahimo maparehistro bilang first-time voters. Ining base man sa datos ng Philippine Statistics Office, rason nga hindi may baluan ang rason sa pagpakatig-as ang COMELEC nga ilak ang deadline sang registrasyon sa September 30 apesar nga madamo nga beses nga ginsuspend na registration bangod man sa COVID-19 lockdown. Nagpaandam naman ang Philippine Overseas Employment Administration batok sa malagatanyag sa trabaho sa ibang nga pungsod pagi sa mga dating application. Suno kay POA Administrator Bernardo Olalia, madamo na sa mga OFW ang biktima sa sininga scam. Masami nga gina-refer ang napangita sa trabaho sa visa consultancy firm kaya ginapabayad para maproseso ang ginaligar isa ka trabaho sa ibang nga pungsod. Suno kay Olalia, dapat nga usisaon sa mga OFW labi na ang ilang partner sa dating application nga nagatanyag oportunidad para makatrabaho. Nagpanugyan si Olalia nga mas maayo nga mapangita sang lehitimo nga trabaho pagi sa website sang POEA. Nagpromisa naman si Presidente Rodrigo Duterte nga manabatang sinuman nga naghimo sang sobra sa iyang mandato sa kampanya batok sa iligal nga droga. Ginpahayag sa Presidente sa United Nations General Assembly nga iya naginmando sa Department of Justice kag PNP nga i-review ang tanan nga anti-illegal drug operations sa diin sa 6,101 ka ginasuspetsan drug dealers kag users ang napatay halin sang nagpungko siya sa tuong Hunyo tuig 2016. Wala naman ginmensyonar sa Presidente kung may formal investigation sa posibilidad nga crime against humanity nga una ginaprubahan sa mga hukom sa International Criminal Court nagligad nga semana sa piyak nga nagtambong ini para i-reject ang pag-intra sa issues sang human rights. Ginaduso naman sa isa ka mamalidha nga himuon nga mandatory ang COVID-19 vaccination para sa tanan nga kwalipikado nga magbaton. Nasaad sa ginaduso ni San Jose del Monte Representative Rida Robes nga exempted lamang sa mandatory vaccination amo ang mga conflicting religious belief kag may medical condition nga nagadumili sa pagbakuna base sa sertifikasyon sang lisensyado nga doktor. Ginasaad man sa ginaduso nga hagna nga kinahanglan tanan nga COVID-19 vaccines ginabayaran sang gobyerno kag ang mga pribado nga kompanya mahimo magbakal para sa ilang empleyado apang kinahanglan nga libre ini nga ihatag. Sa katapusan nga balita national, suportado naman sa mga estudyante ka nagkalain-lain nga grupo sa mga kabataan ang desisyon sa Kalinga State University nga kakason sa library sini nga mga libro nga nagatudlo angon sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front nga maakig sa gobyerno. Kalakap diri sa Daniel Castillo ana estudyante sa University of the Philippines Diliman nga may alias nga si Ka Steven, Kim Sugilon, External Vice President ng Supreme Student Council of the Philippines National, Christian Kier Betito, Presidente ng Propelling Our Inherited Nation Through Our Youth, Franz Liam Arabias ng Kabataan kontra Droga, Terorismo kag Joy James Aguino o kon kaamihan ana UP students sa Visayas nga naging Secretary General ng NPA Guerrilla Front 20 kag First Deputy Secretary sa Southern Mindanao Regional Committee. Ginpahayag ni Castillo sa press conference sa National Task Force to End Local Armed Conflict insakto lamang desisyon sa KSU nga kakasona ang tanan nga mga libro gamit ang anuman nga bagay sa mga komunista agon mauntat na ang pag-inganyo sa CPP, NPA, NDF sa mga estudyante. Ilang mga tiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Sa Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aton pamatian, si Noy Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo